amo ni ang imong opisina, ganahan ka man ayhan magsulod kada adlaw. Pwede mag-camping diri sa Gwa Kagmay, mga waterfalls kag grassland nga pwede kadtuan, malapit lang diri. Ini ang kadtuan ta sa sini nga episode. Ara ka sa ibabaw sang bungyon. May ara sang garden sa palibot. May nursery sang native trees. May kabukiran sa palibot mo. Bugnaw-bugnaw ang dapya sang hangin. May matahom nga view sa bulkan Kalaon nga para bang lapit ka lang sa bulkan pero ara kaya sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Ini ang Northern Negros Natural Park Information Center Building sa may barangay Kumaliskis sa may DSB. Nakadtuan mo na ako nalabyan mo ng ginatawag na viewing deck sa Malatanog Falls. Sa tupad ng mismo sa viewing deck, may alagyan pasaka. Mga pila lang ka steps pasaka pero sa kaso ko, ginhapo ko slide. Kag, ang ining opisina, imo na makitaan sa ibabaw. Open ini for public. Do ka nami ilang no. Kung amo ni ang ginasudlan ko nga opisina kada adlaw, sigurado ko yung maniwang ko isa lang ka semana. Ini ang opisina sa idalom sang NNNP o kunang Northern Negros Natural Park. Sa sulod, makita mo ang mapa sang area nga nasakupan sang NNNP. Ang information building naton sa NNNP, nag-serve na siya nga as one of the facilities ang protected area, especially sa Northern Negros Natural Park. So, isa ginahatag siya sang aton nga sa BMB ang Biodiversity Management Office sa Central Office na provide na ang budget para makater ang aton dira nga mga stakeholders, especially sa LGU, or ang isa pa gid na dira kung anong mga information ara sa aton nga protected area. Pero hindi lang ini opisina, ang buwas ang office nagaserbe man nga camping grounds. May mga oras na ang ini nga area nagakatabunan sang fog. Gikan diri makita ang full view sang bulkan Kalaon. Sa likod naman sang office, ang kabukiran sang DSB nga part sang NNNP ang sarang mo makitaan. Sang sinigid lamang, gininagurahan ang bag-o lang gintukod nga hostel diri. May duha ka bedrooms nga sarang maka-accommodate sang 4 ka tawo kag mayara maini sa banyo. Mga next month, sarang na ini magamit for public use. Ang sa knowing, bala sa nag-influx ng mga turista, kay kung camping lang ilang ang mag-attend, basi inang iban hindi na bala ma-accommodate. So, amo na may extra. Depende kung ano nga season. Summer is Yes, peak season gid. Amo na siya. Kay kung mag-rainy season ta, ang extreme weather condition na da sa roaming man. Windy ginadaya katama kag ang ano ni gani ang ulan. Pero ma-appreciate mo siya after naman ang beauty sina aesthetic beauty is ang fog. a fog. Oh. Fog ina na Yes. Halin diri, may 3 ka mga waterfalls nga pwede kadtuan. Ang idalom sini, amo ang alagyan pakadto sa Malatanog Falls. Isa sa mga frequently visited nga mga busay diri sa Negros. Ginatawag man ini nga Secret Falls. Mga 30 to 40 minutes pakadto sa busay. Pero medyo malawig-lawig gawa ang pabalikya kay pasaka ang alagyan. Kinahanglan nga magkuha sang guide kung magkadto diri. Magpa-Malatanog, anong balayran? Anong requirements? Aton lang entrance kag may tour guide lang ta. Tour guide 300, maximum of 7, minimum of 1. Okay. And then the entrance is 50 pesos per head. Sa regular sa students is 25 pesos. Students, 25. Basta weekend, dagsa ang tawo diri. Ang iban, halin pa sa iban nga mga probinsya. Ang iban, kapila na magbalik-balik diri. Ginapangita ko no sang ilalawas ang kakapoy kun manaog na sa busay. Grabe ito ginasar na lipungan itong isa nga naog sa raw. Pati. joke lang.
Hindi ka mo ganyan, Len? Nakatagpo na kami din. Wala ka Bakulod. mo sigat ng ambulance? Ma'am, kapila nyo na ning sa temp nga kadto ikapila nyo na ning panaog. Mga ka-at na din. Ano nga ra diri nga ginabalik-balikan? Kakapoy. Kung napangita-kita sing lawas. Sabi lang sa lawas. Pero kung nagatinamad kaya mag-trekking, pwede ka man sa viewing deck lang kag magtulok-tulok na lang sa busay. Sulod ma'am. Once makasulod ka di man naog gid dapat. Halin sa Information Center Building, mga isa lang ka kilometro nga hike, malabot naman ang ginatawag nga grassland. Isa man sa mga ideal nga lugar para mag-camping. Malapad nga kahilamunan nga napalibutan sa kabukiran. Mga masobra ko ng isa ka oras mag-hike, malabot naman ang Kawa Falls kag Nursery Falls. Next time tala na yung kantuan. Preparahan tanay. Pero kung gusto mo yang mag-camping, sagwa lang gid sang office, pwede. Sulat lang gid ang katapat para maka-camping ka diri. Subukway, pa kami kapanukot, only donation. Kung may i-provide sila nga para lang sa mga maintenance, baladara nga nagaano, pwede man. Pero Pasensya naman sila. kag ma-letter gid sa amon. Manetoy na sa imo, na office. Kaya iban sila nga nagka-camping da, usually kung hindi mag-trekking, nagka-tree planting. Multi-planting activities. So, sa camp out. Kung gusto nila magtulog. So, did you Whether sagwa ka lang sang office, sa mga busay, o kung sa grassland, hindi pagkalipatan nga kung anuman nga bagay ang gibit-bit mo pakadto diri dalun man pauli. Pasalamat kita nga may amo pa kita sini nga lugar nga nasaksihan kag i-preserve ta kun tani ini para makit-an man sang aton nga mga kabataan. Sige lang kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subado, maginiang Tripping ni Romeo.